Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mayong hapon sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati kag syempre welcome naman sa itong pagpangalagad sa karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Kadasig lang sang mga inadlaw. Do kahapon lang Lunes, Miyerkules, Huwebes pagkatapos Biyernes na naman. Pila na gid lamang kadlaw nga itong ginahulat eleksyon na. We only have 5 days more to go before national and local elections. Nga dapat gid naton preparahan pero ako yung mga mustagig kuya sa inyo mo abitagaan nyo kayo pakubulutuhon nga mga kandidato for local positions. Abigain nyo ko that tip. Sino nami nga butuhon ta? Hindi. Kung sino yang para sa imo butuha, halin sa imo, tagipusoon. Ara naman sila. Anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Kamusta ho lang yan ni Tita Wilma ang panyagan nyo? Kung anong inyong panyaga, bala satisfied ka mo sa panyagan nyo? Kung okay lang, tigano ka mo da, agapahunay-hunay, nagasulusandig, titawe, agapangita sa mabulubugno nga lugar, nga mahuluhandong, nga may hangin nga nagadupoy-dupoy, kay ay abaw ang init kung mag-igo, epekto, galuyagid ang aton lawas. Right? Relax lang da. Ari lang kita nag-updanay sa inyo dira mga palamatinan. Basta ari lang di kay Tita Wilma. Updanay kita sa inyo mga radio. 684 kilohertz. Kag sa mga naka-Facebook naman, naka-online, pagi sa FB Live, sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Ara da, pwede man kita da maka-like kag maka-share sa iTunes sa chat room. Hindi lang ang This is My Life, kundi tanan man nga public affairs program sa Action Radio Bacolod kag sa mga balita nga matipon sang amon sa News Center. Para ba lang mga pamilya nyo nga ito sa malayo, ang mga kaabyanan nyo nga ito sa malayo, nagasakripisyo kag pangabudlay sang tudo-tudo para sa pamilya Manila diri sa Pinas, diri sa itong lugar. Mabulong-bulong man balagamay ang kapungaw kagkahilaw. Ila sini mabatyagan, ha? Okay na Tita Wilma. Sa mga wala naman naka-online sa ila lang mga radio pero may cellphone, pwede ka mo makapalabot sang inyo man nga mga mensahe kag inyo man nga mga reactions, suggestions, any recommendation para sa sulat man nga basahon neton sa inyo karon nga hapon, ha? Basahon neton dugay-dugay. Ahay. Istorya ini sang isa ka iloy kag medyo problema man para sa iya. So kung makarelate ka mo karon pwede kid, ha? I-send nyo lang, type nyo kag i-send nyo sa inyo mga cellphone sa atong sinetext hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas na syempre aton man horoscope kag relax lang ka mo. Pasensya nang hindi natin malabutan every afternoon ha. Tungod nga aton oras tuman kalawig. Tuman kalawig. Tuman kadasig. Tuman kadasig kung magliso o magtiktak-tiktak baoteho o ged. Pero ginahingagaw. Hindi nyo man tapagakigi kung di tambasa inyo horoscope o. Kaya kung kisabala mamisilok taba kigan panila si Tito Wilma. Hindi ginatinguhaan ginaton nga malingaw na iton kamo tag sa iya kahapon dari sa This is My Life. Okay? Relax lang dira. Pero kung magwa ka mo dang paghalong sa gihapon pahinumdom ni Tito Wilma, mabasa na kita sang aton sulat.
sa siningation. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang itong sinibasahon nga sulat sa siningahapon, halin ini sa isa ka Iloy, nagasaysay sang iya sa sitwasyon sa karon, kag para sa iya do wala siya sang kalinungan, kag gusto niya nga makaangkon sang, syempre Tita Wilma, kalinungan man kay ti, wala man siya nagahoben, paamo kay na bala, basta wala nagahoben, gusto na iya sang mga nagadi-edad-edad na, medyo malinong-linong man bala nga pagpangabuhi, di bala, gani relax lang, kag pamatian na ton, ang panaysayon ni Inday Norma sang Barangay Alihis. Kag ang sulat ni Inday Norma nagasiling, Dear Tita Wilma, una gid nagapangamusta ako sa tanan nga nagapamati sa ilang mga radyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kag sa tanan man nga naka-online sa Facebook. Ikaw, Tita Wilma, kamusta man ikaw? Okay lang, Kuya Girl? Na. Tita Wilma, taguan lang ako sa ngalan Norma sang Barangay Alihis. Sa sitwasyon ko subong, ginapulo pa mensar ko nga kabudlay na gali nga makig impon sa imo ang imo mga kabataan nga may mga pamilya na. Bisan pa nga makasiling ikaw nga imo ang balay nga ginaestaran mo. Kabalo ka, may kaugalingon ako nga balay. Ti byuda nako. 55 na ang akon edad. Kag subong sa ako nagaestar ang kamanghuran ko nga bata upod ang iya pamilya. Natalupangdan ko nga hindi nami ang batasan sang akon umagad. Wala siya sang respeto sa akon ay abaw. Wala siya nagapakigbagay sa akon. Kag kon kaisa, daw ginabaliskad pa niya ang sitwasyon, tungod ako pa ang nagagwa nga dapat ako ang makigbagay sa iya, imbis nga siya ang dapat. Tungod, daw iloy naman niya ako, hindi bala? Hindi naman ako luyag pang iistorya ina sa akon bata. Kay hindi man ako nanamian nga mabalaan sang akon anak ang hindi maayo nga tratasyon sa akon sang iya asawa. Tungod hindi ko gusto nga magdisgustuhan ay sila tungod sa akon. Bilog nga adlaw sa trabaho lang ang akon bata, kag kamisang umagad ko ang mabilin sa balay, upod ang mga bata. Kabudlay gid sa akon, ilabi ng akon balatyagon, tungod wala kalinungan, wala katawhayan, kag hindi ako malipayon. Gani, nagaplano ako nga magbiya, magsiparar
nga ako lang sa pagpangabuhi. Total masarangan ko man nga mag-arkila sang balay o kun kwarto man tungod may ginapaabot man ako kada bulan. Kag masarangan ko man nga magpangita sang kabulig nga makaupod ko. Para sa sinabala nga paagi, makaginhawa man ako sang matawhay. Kag linong man ang akon pamatyagan. Mangin matawhay na ako tungod wala na sang umagad nga nagahatag sa akon sang konsumisyon. Ugaling ginapensar ko man, Tita Wilma, kung bala husto ang akon dapat himuon o kung hindi. Ina man ang rason kung nga ang nagsulat ako sa programa nga This is My Life. Kabay nga magaan mo man ako sang advice kung anong dapat ko himuon. Nagapasalamat sa liwat maayong hapon, Norma, sang Barangay Alihis. Okay, mayong hapon sa iton sini mga palangga nga mga tagpalamati kag yes, mayong hapon man sa iton sini letter sender karon nga hapon. Sa mga nagapamati nga mga Iloy, sa mga Iloy nga pareho ni Norma, sa mga Iloy man nga pareho kahit ako Iloy man, makarelate ka po sa sini nga sitwasyon, pwede ninyo nga ma-share man diri sa This is My Life ang inyo man nga opinion na kag kung makasuggest kita sang maayong himuon sang aton sini letter sender, are lang ang aton text hotline sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kay pagbalik karon ni Tita Wilma, hatagan na ito nina sang aton panugdaon. Inday Norms, relax ka lang da. Pero hindi man naton pagkalipatan ang aton ikaayong lawas nga kinahanglanon naton ang mga produkto sang Dr. Alfred's, no? Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sa Okay, manamyaw ta online. Bawalagit si Tuto James Aga. Pasinya-sinya, sara na? Okay na? Okay, sa itong sini mga naka-online dira, hi and hello. No? Salamat gid, Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon lang da, Ma'am Ana. Okay, kay Ma'am Marjorie Ward, good evening, good afternoon, gin kompleto yan. Ma'am Marjorie Ward, hindi kahit afternoon, di sa aton mo evening dito, ka na sa ilan ni Ma'am Marjorie. Thank you, good ma'am. Thanks for the kiss, the flowers, and the hearts you sent. Ma'am, thank you, good ha. Tawe, monitor lang sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat, gid. Hali naman ni na kay Tuto Kurt Nathaniel de la Torre. Leia Morales Berida, good afternoon. Pag-greet Ryan Bisagas, happy birthday. Salamat, gid. Yeah. Okay, Ryan Bisagas, happy birthday. Halini na kay Leia Morales Berida. Na? Patricia Lorene Lobaton, good afternoon. Yes, Ma'am Ana, nakita ko na yung message. Thank you, good ma'am. Okay, JM Omadlaw, na? Titawe, dayawa man ako bi. Happy birthday tamyawon guro na. JM, happy birthday na. Happy birthday kay Jenny Umadlaw sang San Enrique. Salamat gid ka, God bless. Okay, Josie Lynn, mayong hapon man sa imo. Arlene Anerdes, hi, mayong hapon lang da Tita Wilma, monitor lang ko Pontevedra. Mayong hapon lang kay Antique. Salamat gid. Tita Wilma from Family Alarcon of Isabela. Yes, dira sa Pamilya Alarcon sa Isabela. Madamo gid nga salamat halini na kay Eden and Regalado Alarcon. Salamat man. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Editha Henares Mundo on her birthday today. Thanks a lot. Stay safe and take care always. God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. And more power to ARB. Thank you so much, Mother Elizabeth. Thank you, Gedna. Happy birthday lang da kay Editha Henares Mundo. Tita Wilma, kabudlay gid sina nga situation, pero masubo man bala nga ikaw lang kaisanon. Okay, iyan ni opinion na ni Ma'am Marjorie. Kan basahon ko na, Mama, na pagbalik tang imo sini nga opinion sa itong letter sender. Ay na Sinoro, salamat gid. Yes, I am watching. Hambal ni Sir Rufino Era Gabino. Dira sa may Handumanan. Sa Sinoro family, Pilar family, nga naga-monitor gid. Madamo gid nga salamat. Okay, di na to siya. Yes, John. Kay John Fernandez. Abi ka na bala Diana John gali na John. But anyway, okay lang na siya. Yeah. Kag mayong hapon mandara kay arada sila humo na kay Alma
Gonzales posisyon. Salamat gid. Kay Mary Jane Candido Hildore, dira sa may sumag, salamat gid. Alma Gonzales posisyon. Salamat gid, no? Paamo ka na. Kay siyempre kay Connie Serban, dira sa may Celine Home, salamat man sa imo. Kag maayong hapon gid. Okay, enough na anay. Balikan talang ka mo man dugay-dugay. One floor wax. May Desisyon man sa tubig. 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Alas 2, Justin 9 na. Mayong hapon, Tita Wilma. Okay. Yes.
karon na lang ng greetings kayo ang ila di mga message nga una nga mabasahin naton mga reactions na okay balikan anay naton ang aton sini letter sender nga si Norma sang barangay ang lihis. Again, sa imo Inday Norma, salamat kid kag maayong hapon sa imo. Kung ako ang ara sa imo sitwasyon makasiling man ko guro nga kung amo sina kabudlay nga daw wala ko ya kalinungan, wala ko katawhayan, kag daw kagamusang tanan, mas stress gid ikaw. So pinakamaayo is magwa ka na lang bisan imo pa na kaugalingon nga balay. Kag hindi lang ikaw madamo sang nagakatabo sini, no? Makita ta na sa masami, amo na makita anta sa palibot nga nagasiparar ang mga nanay or let's say nanay or tatay sa ilang mga kabataan nga may kaugalingon na nga pamilya, di ba la? Nga amo na kay ti wala ta na mahimo, wala ta na choice kun nga amo sinang sitwasyon kay ara na naiya sa Bible Inday Norma ngang mga mag-in-laws hindi gid man magsantuanay mo as long nga ang isa sina sa ila among mag-adjust magpaubos kag makigbagay ti sa nakita mo kag sa nakita man ni Tita Wilma hindi magpapierding umagad mo siguro kung ikaw man war freak man nga klase sang ugangan ti sadya pero pasalamat siya kay hindi ikaw amo sina. Tuod-tuod gin man kabudlay makigbagay. Kabudlay man makigbagay sa ugangan, kabudlay makigbagay sa umagad, kag magamu, di ba lang magamu kung hindi ma-resolbar, magahod pagid kung ara isa lang kabalay ang ginaistaran, ilabi na kung pila kabilog ang kabataan, ti ang kabataan kung magdugmal, maghinampang, magsiniyagit pa na iya, abaw, galilingin ang ulo sang mga young ones. Mayo lang kung nagahampang kag nagadugsing, what if kung nagaaway pa, kag kung ano pang ginahimo, man kung ano mapudyutan, habuyanay pa na kung kaisa, hindi bala, amo na iya kasadya, kag amo na kaulugtasan sa sulod sang balay kung madamo ang nagainupdan. Wala gidya katawhay, wala kalinong. Ti sa sitwasyon mo makita naton nga daw wala kaya kalinungan sa balatyagon mo, sa kaugalingon mo, kag pulos kalain sang buot ang imo mabatyagan nga sa diin ay oo. Kung ang umagad mo pareho sang umagad, ako na mangin umagad mo pareho sang umagad ni Inday Norma kabudlay gid man no pero Inday Norms kinanglan cool ka lang. Para sa imo bata naman, masiling ka nga, ti ulo istoryahon mo man ang bata mo. Bisan amat-amat lang. Pero naghambal ka ba lang hindi ka gusto na nga sumpakilay man sila. Hindi ka man gusto nga makaangkon sang problema sa tunga. Nila tungod lang sa imo. Ti ko na nagapangayo ka sang personal nga opinyon ni Tito Wilma na nahanungod sa imo plano nga magasiparar ikaw bisan imo inabalay daw kumpormi man ako na kumpormi gid ako na kay total kung magsiparar ikaw dira mahimo mo yang gusto mo pagkatapos kung magpahuway ka malinong basta nga importante man may upod ikaw na kinanglan may upod ikaw nga hindi iban sa imo na hindi iban sa imo malapit man sa imo para maalalayan ka bala adlaw-adlaw no malalayan ka adlaw-adlaw nga may upod ikaw kagkunding ka magkadto may upod ka kay nga wala ka na yan nagahuben kung sa bagay 55 years old kung wala lang ginabatsyag mabaskog pa mo Tito Wilma gani 60 na di bala mo na siya may ara iya nga 55 ti kung madamo ka sang ginabatsyag ti medyo maluya-luya pero kung hindi ben 60 65 about healthy pa gakadto pa na kundiin nga lugar di bala total may ginasaligan ka man Inday Norma no may ginasaligan ka man
Kung kwarta ang paghambalan, may ginapaabot ikaw bulan-bulan. Di ba? Gani masarangan mo nga tustusan pati na ang imo ilestaran. Di ba la? Hinahinay ko na anad kaya sa simple nga kabuhi, kaya mo na. Inatanan nga plano mo, mangin maayo kung iplastar mo man tanan. Klaro kag sa maayo sa imo bata ang imo siniplano. Kay nasiguro ko, maintindihan ka man niya. May mga reactions ina dira nga masiling, ay imo na yabalay bayaan mo, sila ang maghalin dira. Pero sang una, masiling ko lang nga, ginakonsiderar taman ina. Pero sang una, nga mga ginikanan, masiling ako niya balay, nagsulod lang kamudi, hindi ko magbiya sa ako ni bala. Subong niya, hindi ang ginikanan na lang mapaiway para sa ila sining bata kag sa ila man mga apo. Amo ning makita na iton kay Norma no? Siya na lang mapaiway para man nakita ko kag nabatyagan kung balityagon mo sa bata mo. Na lalaki nga ng bata mo ti once nga lalaki yan na responsibilidad mo, di ba la? Ay, oo, nga mga anak, masaya mo na sa nambal ko, ay plaster lang sa imo anak, na? Kaya nga, wala sang bata nga nagahandom sang malain para sa ila ginikanan, especially kung palangga nila. Kundi nga, mangin malipayon ang ila ginikanan amay man o kung iloy sa mga nabilin nila nga mga inadlaw diriya sa kalibutan. Hubin-hubin ka pa man, hindi ka man siling nga tigulang na ikaw or lola ka nagin. Ay, oo, masarangan mo pa yung kaugalingon mo at 55 years old nga klase. Go! Na? Sunda, himua ang bagay nga makahatag sa imo sang kalinungan kag katawhayan sa balatyagon mo. Pulo pamasyar ka lang sa ila or pulo pamasyar man sila sa imo. Magpangamuyo ka, Inday Norma. Pangamuyo ka sa mahal nga Diyos nga sabto niya ang imo man ginapangayo. Kag kun husto bala ang imo mangin desisyon nga ikaw magahalin sa poder sang imo anak nga sa diin imo inapuluyan. Agot ang bata mo na no, agot ang bata mo. Among na kung kaisa nga ba daog ikaw sang imo pagpalangga sa imo anak. Kung nga ang tanan mahimo mo man nga masakripisyo. Okay, para sa future sang imong mga apo nagapaumod ikaw. Na? Sa sina nga bagay sa pagdesisyon, kag sa imo paghimuon, sa nahambal ni Tita Wilma, magpangamuyo gid, kag magpangayo gid sang guidance kay Lord, no? Ngayo gid guidance nga hatagan niya ikaw sang maayo nga ideya, hatagan niya ikaw sang maayo nga panumduman kag balatyagon sa kun anong dapat nga makapaayo nga himuon mo para sa imo kabuhi nga mangin malinong man ikaw kag malipayon. Ara ka lang as lola, ara ka lang as nanay sa imo bata kag sa imo man mga apo, kag kun magligad ginman nga magligad ang mga inadlaw, basi pa man lang matalupangdan sang umagad mo ang iya nga mga kakulangan, ang iya mga kasalanan nga nahimo sa imo. Hopefully, pangamuyo ina, hindi lang kita magtanom sang mga malain nga dulumdumon against sa ila. Kay nga ang imo anak banan niya. Ang himuon naton imbis nga sa ila kalaglagan, sa ila kalainan, ang kaayuhan among aton pangamuyuan kag pangayuon sa kahitaasan. Amo na lang na bilang ginikanan. Kabay pa nga maangkon mo ang katawhayan kag kalinungan sang balatyagon mo, pati na sang imo pamensaron sa imo ginaplano iya nga desisyon. Inday Norma, wala ka sa tudtod lang wala, ikaw nagaisahanon sa amo sina nga sitwasyon. Kadamo sang mga ginikanan nga pulo pareho sang imo sinisitwasyon. Okay, salamat sa liwat, Inday Ellie May Zalazar, mayong hapon man sa imo dira. Salamat sa pag-upod sa This Is My Life. Kag sa aton man iban nga mga kauturan dira sa inyo man mga istorya sa kabuhi.
pila ka bahin sa inyo kabuhi nga nakahatag man sa inyo sang leksyon o kon inspirasyon, nakahatag sa inyo problema, pwede ninyo ina ma-share diri sa This Is My Life. Pwede ninyo mapadala sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Hindi gani pwede man pagi sa online, di ba? Pagi sa online kung may Facebook account ka mo, ara lang si Tita Wilma sa Facebook page Action Wilma Sugaton. Kung hindi man pwede sa personal account na ito, Action Wilma Antupina Sugaton. Diba? Amo nang himuon ta. Okay, pilanay ka mga opinion sang aton sini nga mga palanggaman nga mga tagpalamati. Siling ni Ma'am Ana Sinoro. Abinyo mga ka-action gabaan gina siya sa ginahimo iya sa mother-in-law ya kung ang ginahimo iya matabo man na sa kung anong ginhimo niya amo man inang matabo sa iya na sa iya mangin in-law sobra pabalik ya sina wala siya respeto no importante gid lang bala sa isa ka relasyon ano nga klase sang relasyon no bisan sa mag-abyan pa respeto lang gid di ba la yes so siling di gani ni Ma'am Marjorie budlay gid sina nga situation Tito Wilma pero masubo man bala nga ikaw lang ga isahanon letter sender ipakita lang kag ayuki ang imo nga daughter-in-law, I think siguro ma'am na kag atipa na lang ang imo mga apo sa ulihi magabag-o gid ina ang asawa sang bata mo kag pangamuyo na lang no. Yes ma'am, thank you gid no Mama Marjorie, salamat sa imo siniman nga mga suwestyon no wala tanan nga mga suwestyon very much welcome gid na diri sa This Is My Life kag aton gid na basahon mayari diri gani halin kay 1763 mayong hapon Tita Wilma. Ang ma-advise ko sa imo day, hindi pagsapa ka kay malain man ugali, malain man siya ugali, isugid mo sa bata mo, agud mabalaan niya. Pwede ka man ka obra sa tawo day, magpatindog ka sang imo balay agud hindi ka maghalaugtas kag problema sa umagad mo. Pray lang always and good day. Tita Wilma ngayo kay naman textmate. Ngayo sa textmate nga girl, do sa saan ito na ngayo, kaway ka pa sa may napilian. Okay. Aring iya cellphone number sa mga interesante nga magkig-friend sa iya na aring iya sini nga cellphone number 0975 459-1763. Again, 0975-459-1763. Okay. Kag hali naman kay 9246. Hi, Tita Wilma para sa sender. Istoryahon mo anak mo nga magpain sila para mabalaan niya kung ano gid ang matuod nga batasan sang iya asawa. Kaga pangamuyua sa mahal nga Dios nga makasurvive ka sa batasan sang umagad mo. Halini kay Ruchel sa Isabela 9246. Inday Ruchel or Rosel, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Good PM tita, dapat ang bata iya amo ang mangita estaran. Daw kalain man na nga umagad man. Ando ni gali mo. 8346 kung wala na go si Inday Norma sa ilabalay matalupang dan gid ina na mayong hapon tamyaw lang ko kay Choy Zalde kay Rayo sa tanan nga nagapamanday. Thanks gid Tita Wilma, halin naman na kay 0786. Wow, salamat gid ana. At sugid niya sa bata, para mahambalan niyang iya asawa. O amo gani istoryahon niya, kag timingon man. Di ba la? Action Radio, wala kayong katapat. Masaya ang programa niyo. 8647, madamo gini salamat. At Tita Wilma, kun ako ya sa sender, hindi ko ya maghalin sa balay, sila yang maghalin kabudlay kun mag-rent. Kabudlay kung mag-rent kaya may edad ka na para mabalaan Manila. Thanks ta. Yes, salamat man sa imo 8196. Salamat gid sa inyo nga mga gin-share diri na 0376 utod ang imo sini nga message. Wala guro matapos na pindot niya. Well, anyway, okay lang ina na.
Aha. Pila lang ina sa ngaton siniman nga mga mansay pero relax lang ana. Balikan lang naton ina. Ami-ari pa. May-ari pa. Siling ni Ma'am Elizabeth Gamala, ma'am. Thank you, Gida. Perfectly said, Ma'am Wilma. In our decisions, ask guidance to our Almighty God the Father. He will guide and direct us to the right path of life. Just keep on praying. Yes, Ma'am. Now, prayer is the most powerful weapon to surpass all the trials. Pray for your daughter-in-law conversion. God bless you all. Amen, Ma'am. Thank you, Gid. Insakto, gina. Homalumina mayong hapon kagkainday Wilma Inocencio Cabarles de Raman sa may Isabela na Tita We monitor lang purok dulunan na Sindaguba Central Maaw ba si Tito Anilaw sila ni Nana Isabel sa Victoria City araman ka nagaupon. Yes, keep safe everyone and God bless. Good afternoon, Tito We. Sir Lester Ray Benitez, good afternoon. Bahidlaw man ta kay Sir Lester Ray. But thank you, sir. Thank you, Ged, for the 100 stars you sent na sa This Is My Life sa Action Radio. Na mayong hapon tawe, hali naman kay Merly Gonzaga. Relax lang ka mo dira kay si Tito Wilma mabalik man dugay-dugay para sa aton horoscope pagkatapos ang mga ini. Life Extension Vitamin D3. Ang mga tao nga may diabetes usually Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan,
magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Standard time. Ay, belated happy birthday gali anay kahapon. No? Manang cham-cham, belated happy birthday. Ang anak ni Action ni Action Firing Line. Okay. Kadto kita sa aton sa ni horoscope karon nga adlaw.
ni Action Brian Morden. Manang cham-cham, belated happy birthday. Aton horoscope karon nga adlaw. Yes, syempre Tita Wilma. Miyerkules, Mayo 4 tuig 2022. Una nga zodiac sign Taurus. Ang mga Taurus, amoy ning nataw Abril 20 to Mayo 20. Yes, mga Taurian, kung pwede pa lang, na i-plaster ninyo sang maayo, o i-plaster ninyo sa maayo, ibutang lang niya sa normal, kag hindi mag-overacting kung ina na tungod sa inyo trabaho or sa trabaho mo, Taurus, na? Ibutang lang sa normal kag hindi ka dapat mangin overacting sa imo trabaho, sa imo paghulag kag sa imo pagpanghambal. Hindi pag sa pagka ang mga tao nga akig. Hindi na pag sa pagka ang mga tao nga akig para malikawan iya ang gamo. Kung ano man ang ginaplano, kag may pagpangduha-duha ikaw, Taurus, hindi na pagpadayon na kay kapaslawan gid lang nagahulat sa punta. Maswerte nga mga numero 8, 14, 38, kag 41. Old Rose is your lucky color. Sa mga Gemini, ang mga Gemini amoy ni mga natawo Abril 21 tubtob, Hunyo 21. Yes, Gemini. Sa karon abi mo dasig ka lang makakita paagi na para nga malutsan mo ang mga problema na kaabtik sa imo mangita iya solusyon sa problema kay tiuna para ma-resolve mo ina kun ano ginman ina nga problema. 7, 8, 34 kag 36 citrus yellow is your lucky color. Sa mga Cancer, yes, sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, agbaw, sa pagtambong-tambong o kung pagtinipon-tipon, pang sosyal, abi mo madako ng mabulig, bala sa imo sina Cancer yan, na dako ang mabulig sina, kay nga may makilala ikaw dira nga tawo, nga amugid ay makabulig sa imo, pero likawan mo lang ang magsugid man sang sobra-sobra. Justice 7, 25, 27, kag 31, mga maswerte nga numero, fuchsia is your lucky color. Yes, mga Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23, tubto Agosto 22. Halong Leo, tungod may upod ka dira sa imo ginaobrahan nga interesado sang imo pwesto na kung may plano man ikaw bag-uha ina para nga mangin successful ikaw. 8, 8, 26 kag 41 mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color. Sa mga Virgo naman, mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, sino sa imo horoscope, tudluan sang husto, hindi maakig na. Dapat mo tudluan sang husto, hindi ka dapat maakig, kag kinanglan mangin huwaran ikaw sa mata sang mga huben sang sa imo sa inyo pamilya na kagabi may ara ka sa pagasakuan nga bagay. Mga maswerte nga mga numero Virgonian 15, 19, 22 kag 41. Red is your lucky color. Ang mga Libre naman, yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, namiino ang imo mga trabaho matapos mo. Matapos mo tanan mga trabaho sa mataway nga paagi tungod man sa bulig sang imo mga kaupdanan dira either sa inyo balay or sa imo man ginatrabahuan, wala ikaw sa mangin problema karon nga adlaw Libra. Maswerte nga mga numero 2, 10, 25 kag 32. Brown is your lucky color. Una pa lang nangabahin sa mga zodiac sign naton para sa itong horoscope karon nga adlaw gani relax lang kamuda. No, belated happy birthday lang kuno kay Jam Jam, anak ni Action Pogi Brian Morden. Balik si Tita Wilma pagkatapos manseng pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, at sa mga naka-online danay daligid lang ha. Yes. Mayong hapon again, ara sa iton chat room si Don Richard. Don Richard, hello to shout out from Himamaylan. Sa mga taga Himamaylan, dira mayong hapon lang. Tita Wilma, mayong hapon ka monitor lang kami sa Barangay Carulan, Kabangkalan City.
Salamat gid Tita Wilma, God bless. Annalyn Abanto Bilenggoy, salamat man sa imo. Good afternoon to Wams. Pagapamati kami diri sa may Barangay Gintubdan. Sa Barangay Gintubdan, halin kay Inday Joan Salmeti Isiha. May dugang patugali si Ma'am Marjorie sa iyagin comment kay Ina sa aton sender siling yan na party about bala lang related lang siling yan. Pero Tita Wilma, ako gusto ko gidya mag-spend time sa akon mga apo in case nga mag-retire na. Mag-retire na our precious gem. Yes, gid ma'am na. Yes, gid. Mabatyagan mo lang kung ano man ang mga kabudlayan kung aran na. Kinahanglan gid man tagaan na iton sila sang panahon. Pero there are times nga kinahanglan may ara man ta sang kalinong na. Depende ina man na sa sitwasyon. Well, anyway, ma'am, thank you, gid. Tawe watching you from the Singkang. Kindly greet my son, Stephen Joseph, on his 50th birthday today. Thanks, good Tito We, and God bless. Happy 50th birthday, Stephen Joseph Patrimonio. Salamat, gid. Yes, Mama Ana Sinoro. Ano ba tian ko nito? Pamo ka na. Yes, salamat gid sa imo. And thanks, gid na. Okay. Kabay pa nga wala ko na sa may na-miss sa inyo. So, relax lang, na? Salamat gid sa inyo. Pag may time, ma? Okay, may stay safe pa to, hingabot siya. Si Ma'am Virgie Alpinda, stay safe, kuno and healthy always, Tito We. God bless you. Ma'am Virgie Alpinda, kag sa imo mga friends out there, salamat gid. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa itong horoscope, pero advance happy birthday kay Nanay Pert. Bawa 96 years old na siya, buwas nga adlaw. Wow, puwerte nga suwerte. Nanay Pert, happy birthday para buwas. Nabili naton nga mga zodiac sign, syempre, ari na ang horoscope sang mga Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, abi Scorpio, hindi pagsapakain ng mga nagakontra sa mga ginaplano mo. Ha? Kaya nga ang iban sa ilan, nahisa lang. Ha? Ang mga plano mo, abi dapat umpisahin na ina. Maswati nga mga numero, 6, 18, 20, kag 26, sky blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub da Disyembre 21. Ay, kung pwede, subong balang nga adlaw sa Sagittarian, tama katalom, suno sa imo horoscope, sang imo dila, gani kontrola ina. Kay base, amo pa inang halinan, sang di pag-intyendihan ay nga magaresulta sang gamo. Kontrola na lang. May sorpresa ikaw nga mabayton karon nga adlaw. Uy, 9:25 kag 37 mga maswati nga numero, cobalt blue is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, sino sa imo horoscope, kung may nakasala sa imo, patawara. Kung may nakasala, patawara. Magpangayo sang kapatawaran, kung may kasalanan man ikaw nga nahimo. Kay nga subong ang husto nga tion. Maswati nga mga numero 12, 14, 32, kag 35. Green is your lucky color. Kaya tuwag na ito ng zodiac sign nga Aquarius. Yes, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ay, Aquarius, wala gid sa mangin problema sa dapat mo himuon, ha? Ang ari pagid isa, likawan mo lang ang magpautang suno sa imo horoscope tungod nga madugay ikaw kag mabayaran. 13 kag 40. Mga maswati nga numero, avocado green is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Abi mo bala Pisces or mga Piscian? Ang karon nga adlaw may dala nga sorpresa para sa inyo. Pero wala sang kasiguruhan ang matabo. Kung may plano ka nga magwa sa inyo balay, hinay-hinay lang. Maghalong sa pagwa sa inyo puluyan. Maswati nga mga numero 8, 14, 19, kag 38. Your lucky color is beige. Kag syempre, katapusan natin nga zodiac sign Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ario Aries, susunod sa inyo horoscope, na ang sobra-sobra nga kalipay o kung sobra-sobra man nga kasubo, magkahatag sa imo sang or sa inyo sang balatian, gani kinanglan kabalo ka mo mag-control sang inyo kaugalingon. Nabatian? Yes. Maswati nga mga numero 3, Justin 9, 35 kag 40. Neon green is your lucky color.
So, nabasahan kag nahatag na naton sa inyo tag sa ka-zodiac sign para sa iton tag sa ka-horoscope karon nga adlaw. Diba? Miyerkules, Mayo 4, tuig 2022. Kadasig lang sa nga aton may na oras, pero kung tinawon ay Tita Wilma, great happy fiesta gali sa Hacienda Tamaraw, Manapla. Kag happy 19th birthday kay Ryan Bisagas. Sa iya birthday today, halin kay Inday Leia Morales Berida. Salamat gid. Wow, nga mga anak mo. Okay lang na siya. Hindi ba lang Ma'am Virgil Pinda? Kamusta lang? Okay lang? Pero sa sinianay nga bahin, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Madaw mo nga salamat mga palangga naton nga mga tagpalamati. Sa ulan naton malabutan pasensya na, pero sa siningation si Tito Wilma magapaalam na sa iton pagpangalagad sa This Is My Life para karon nga adlaw. Iton Bible verse of the day halin sa Psalm chapter 146 verse 8. The Lord gives sight to the blind. The Lord lifts up those who are bowed down. The Lord loves the righteous. Was na naman, so standby na. Updaneton ang madison ang KBP Comelec Pilipinas Forum 2022. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila,